All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bug-os nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko ngana, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanahaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punaan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eukaristiya. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Philippines presents the virtual Stations of the Cross as part of the Holy Week practice to commemorate the Passion, Death, and Resurrection of our Lord Jesus Christ. The 14th station is in Naga, Basilica of Our Lady of Peñafrancia, and Naga Metropolitan Cathedral. Jesus' body is placed on the tomb. We adore you, Christ, and praise you. Because by your holy cross, you have redeemed the world. The two disciples and Mary laid Jesus in a tomb. Jesus, you rose on the third day. Through your resurrection, make me rise glorious on the last day, to be always with you in heaven, praising and loving you. I love you, Jesus. I repent of my sins. Help me to never sin again and to love you always and to do your will. You have just participated in the virtual Station of the Cross. This is Bombo Radio Philippines' way of celebrating a solemn yet safe Holy Week in these times of pandemic. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas! Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Webes, Holy Thursday, petsa 14 sa bulan sang Abril sining nga tuig 2022. Kag mayara na lamang kita sang 25 kaadlaw antes ang 2022 national and local elections. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ila mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gin magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kamusta ang inyong pagpamalandong? Subong nga adlaw mga kabombo, Webes Santo, ang tiyempo matulutaw-hay na, medyo may mga pagpanalitig hapon, no? Gamay lang ang pagulan. Bukas nga adlaw Biyernes Santo, preparado na ang bitaw ang Bacolod Traffic Authority Office sa mga dala no nga labayan sa prosesyon. May traffic enforcers nga nakadeploy na sa indi magnubo 12 ka mga simbahan diri sa syudad bangod kinaanda na no ang pagdagsa sang mga tumuluo para sa duaw kag sa bisita iglesia. Ginahatagan sang prioridad ang dalagko nga mga simbahan kaangay sa San Sebastian Cathedral, sa Carmelite, Redemptorist Church, Kagalupit Church. Tibangod nga nagpagwa sa advisory nga mayara sa prosesyon sa Biyernes Santo
nakahanda naman ang deployment diri no ilabi na nga magadungan ang iya sa nga Katoliko kaga Aglipay. Ang ruta sa nga Aglipay ang magasugod sa Dalan Burgos, manaog sa Rosario, padulong sa Araneta kag pabalik sa Burgos. Ang ruta naman sa nga prosesyon sa nga Katoliko ang magasugod sa Dalan Rizal, padulong sa Maya Lacson, Libertad, Araneta kaga pabalik sa Cathedral. Tihanda naman ang deployment plan sa nga bitaw no para dire kung sa diin siraduhon temporaryo ang Dalan Araneta kung magwa na ang ulo sa nga prosesyon sa Maya Awing. Bangod sini ginabusuhan ang mga motorista nga maglabay anay sa Maya Dalan Lizares. Ginalauma naman ang pagdamo no sa mga tawo sa Maya Punta Taytay sa Easter Sunday. Kinakaanda na naton di ba nga kada Easter Sunday ang mga pamilya masamigid nga nagapadulong sa mga beach bala no tiya magapatuman sa nga one-way entry halin sa sadto nga Allied pasulod sa Maya Barangay Punta Taytay kaga sila ang magagwa sa cruising Punta Taytay. Ang entry naman ang tubtob lamang sa Paraiso Resort samtang siraduho naman ang halin sa cruising Punta Taytay pasulod sa proper sa nga barangay bangod nga gamay ang dalan tilauman may mga pagbag-o no sa mga dalano no sining Semana Santa. Samtang nakaplastar naman ang mga police assistance desk no, police assistance desk sa tanan nga mga terminal, seaport, kaga mga malls diri sa syudad kadungan sa long weekend kung sa diin ginalauman no ang pagbiyahe sa mga pamilya agod nga magbakasyon. Tinagapanumdum gid ang Police Regional Office 6 sa mga tumuluo kag mga pumuluyo nga sigurohon ang safety ang kaluwasan sa tion nga magpadulong sa mga areas of convergence bala o kon mga ginatipunan sang madamo nga mga tawo subong nga nabilin nga inadlaw sa Semana Santa, especially ining pagpost bala sa at the moment o kon ATM sa social media kaya kadamo sang mga mga uso na nga daan subong mga post nga amo na nga at the moment no so nagapatimaan nga ara kamo dira subong ti ginadumilian gid no ginainganyo gid sa nga kapulisan nga hindi maghagay post sa mga amo sina agud nga hindi mahibaluan sang mga lawless elements sa mga malain bala nga mga ginhawa no nga mayagin kadtuan ka kag wala sang tawo sa inyo nga balay ti para likaw na malang no sa mga kawatan bala sigurohon man nga sarado safe kaga napatay ang kuryente, nahukas ang mga saksakan antes nga magbiya sa inyong mga puluyan kung mayara kamo abis ang katuan, agod nga malikawan man ang mga insidente sang sunog. Sa gihapon maghalong kita no, mag-obserbar lang gid gihapon sa minimum health protocols sa pagsaulog sa Holy Week. Sinasiling na naton wala sang kanselasyon sang biyahe sang roll-on, kaga roll-off, kag fast-craft vessels nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa, subong nga Huwebes Santo, apang may pila naman no ka mga shipping companies nga hindi magbiyahe buwas nga adlaw Biyernes Santo. Nagapadala na sang notice ang Wizam Express kaga Montenegro Lines nga hindi sila magbiyahe buwas Abril 15 no apang magapadayon naman ang biyahe sang TriStar kag Ocean Jet. Ang Ocean Jet ang mga-depart sa Bredco alas 8:50 sang aga kag alauna sang hapon. Ang trip naman buwas sang TriStar ang magasugod alas 4 sang kaagahon, sundan sang alas 7 sang aga, alauna sang hapon kag alas 8 sang gabi naman ang last trip sang TriStar. Apang kung magdamo naman ang pasahero sa Sabado, mag-resume ang biyahe sang TriStar alas 2 sang hapon. Santo sa monitoring sang Philippine Coast Guard, jutay lang no ang pasahero subong amo na nga ginapaabot nga hindi gid man maapektuhan bala ang biyahe sang mga pasahero bangod hindi kaangay sang tinalikdan nga tuig damo gid tuya ang volume sang mga biyahero mga kabombo. Ang Bombo Radio Philippines no sini nga Semana Santa ang nagaupod man sa bug-os nga Kristiyanong katawhan sa pagpamalandong sang passion, death and resurrection sang aton nga manluluwas kag Ginoo nga si Hesukristo
sining Holy Week sa sining nga tuig no bisan nga ginahalugan na gamay ang sang national kag local government units ang kadamuon sa mga sumilimba sa sulod sang kada simbahan bangod sa mas manubo naman nga mga alert levels kahapon mas madamo pagid nga mga lugar ang ginpaidalom sa alert level 1 no diri sa Pilipinas. Ang Bombo Radio Philippines ang magadulong man sa inyo sang mga kinaanda na nga mga Holy Week practices. Agon mayara kamo sa nga pilian no ilabi na gid sa mga indi bala makaguwa sa ilang mga puluyan bangod sang pila ka mga rason. Amo ining rason kung ang Bombo Radio Philippines ang maghahatag sa inyo permi o kung sa nga mas ginpanami pano nga mga drama specials nga hindi lamang mga kabombo mabatian sa radyo mahimo man nga makita kagamalantaw no mismo sa FB pages sang paborito ninyo nga mga Bombo Radio kaga Star FM station. Yang igadulong namon sa inyo amo ang Holy Week drama specials kadamo sa mga nagapamangkot no sa aton kung may mga drama bala ang Bombo Radio ti insakto ina no mayara sa Holy Week drama specials hindi lamang audio kundi may video pa. Ang Genesis no nga ang istorya angot sa una nga 5 ka libro sang daan nga katipan o kon sang Old Testament sang balaan nga kasulatan sang Bible ang inyo na maliwat nga mabatian kaga makit-an no ti kaina nagsugod na no Huwebes Santo kag ang Misaya nga naga-istorya angot sa aton nga Ginoo kag manluluwas ang inyo na maliwat nga mabatian buwas nga adlaw Biyernes Santo ti magadulong man ang Bombo Radio Philippines ang virtual Stations of the Cross kaga ini ang pagalakipan sang pag-feature sa mga lugar sa aton pungsod sa Luzon, Visayas, sa Mindanao kaga sa National Capital Region. Timiyari makita diri anunsyo sa Biyernes Santo no buwas nga adlaw ginapahibalo ang mga tagpalamati nga maga-off-air kita o kon temporaryo nga madula sa kahanginan pagkatapos ang 7 palabras buwas nga adlaw Good Friday. So wala kita no buwas no Good Friday kaga sa Sabado, apang liwat kami nga maga-on air o kon magabalik sa Easter Sunday o kon Domingo di Paskwa sa Abril 17. Dugay-dugay aton man check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo tuhoy sa madumduman ito mga kabombo sang Martes at balang isa ka lalaki nga ginaligar hubog nga nagtabok sa may isa kasuba sa Sagay City nga ginaanod no sa nga makusog nga tubig ti nasapuan na ini no nakita na siya ining lalaki. So aton check karon kay Bombo Lianizil Minardo kung ano ang kahimtangan sini sa nga siya ang nasapuan. Samtang mayara man sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sa nga Philippine Army kaga New People's Army sa may Sibulan, Negros Oriental. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check karon ng mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Lianizil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi, isa kakatapo sa New People's Army ang ginbawian sang kabuhi kang mga high-powered firearms ang na-recover matapos nag-enkwentro ang 11th Infantry kon Lapu-Lapu Battalion against sa mga 12 ka remnants sinisang New People's Army sa Southeast Front sa sitio Tulong, Barangay Enrique Villanueva, Sibulan, Negros Oriental sinila mga adlaw Bombo Jairi. Kung sa diin ini ang napatay no nakatapo sa New People's Army ginakilala ini kay Jonard Salo ini Bombo Jairi kaga kilala bilang Kalino Rapid Nico isa ka team 2 leader sa nga remnants under sa gindismantled sininga South East Front o kan SEF kag ini siya isa ka party husband ni Marisa Ragay which is subong Bombo Jairi gina verify pa akong ginahibalo sa nga katapo sa nga 11th IB kag kasubong man daw sa 302nd Brigade kung si Marisa Ragay kaupo de sinisa na sambit nga enkwentro Bombo Jairi kaga dito sa may ginengkwentrohan mismo so mayara mga high-powered firearms ang na-recover dito Bombo Jairi kung sa diin amo ini ang mga masunod isa ka M14 rifle, isa ka M16A1 rifle, isa ka KG9 rifle, isa ka homemade shotgun, 3 ka rifle grenades, isa ka 5 ka IED o kan anti-personal mine, 10 ka 12 gauge ammunition shotgun, 5 ka magazines, 4 ka M203 rounds, kag 4 ka bandoliers,
duwa ka NPA flags kag 12 ka backpack which is may assorted ammunition kag iban pa nga mga belongings kag subversive documents nga ginapanagyahan sa mga New People's Army Bombo Jerry. So sunod sini kay Lieutenant o kay Colonel na Leo Peña ang commander dira sa 302nd Brigade Bombo Jerry nga sa ilang record is mayara 52 kakatapo sini o mga remnants dira. So apang subong Bombo Jerry no nga daw sa nuligan mayara sila nga mga recruitment which is siguro daw medyo nabuda mo pagid ini ang bangkay o cadaver sa ni Jonard Salo na panaog naman halin sa may encounter site mismo Bombo Jerry apang subong hatag o kung press release ini ang sabahin sa mga sa may kasoldaduhan no para mabalaan sinisang family kung diin nila pwede i-claim Bombo Jerry kay open ang Philippine Army nga kung i-claim ang inisang family ini si Jonard Salo Bombo Jerry. Sa bahay naman niya Bombo Jerry sa mga kasoldaduhan wala sang may nasamara no. Yes, sa Bombo Jerry diri sa bahay niya sa Philippine Army no, specimente ini ang 11th IB so wala sang nasamaran, wala casualties or injuries Bombo Jerry. Bombo Jerry, pamatian bala naton ang bugos nga pahayag ni Colonel Leo Peña, ang commander ng 302nd Brigade. Ang pangalan niya ay si Jonard Salo, alias Lino. Tatlo ang aliases niya, Lino, Rapi, at saka Nico. Team leader siya noong remnants ng na-dismantle natin na Southeastern Front. Okay. At asawa rin siya noong isa pang hinahanap natin na party palikuan, si Marisa Ragay. Oo, hindi pa namin matrace kung kasama dito sa lab sa naging encuentro yung wife niya na si Marisa Ragay. Ang mga recoveries natin ay isang M14 rifle, isang M16 rifle, isang KG-9, at isang homemade shotgun, 3 rifle grenades, 5 anti-personnel mines, tapos 10 na 12 gauge ammunition, 12 gauge ammunition shotgun. Tapos 5 magazines, 4 M203 rounds, tapos 4 na bandoliers, then 2 NPA flags, 12 backpacks, other ammunitions and personal belongings including subversive documents. So, yun yung recoveries ng tropa natin. More or less, despite na as reported, 52 lang yung remnants per official record, mukhang meron silang ilan na na-recruit dahil baka, kasi meron silang flag na ginagamit at mukhang nagtitraining sila doon. So, more or less, ang nakita ng tropa ay nasa 12 raw. Kaya, believe na meron silang ilang na-recruit na tao doon. Sir, taga-diin gid ini sir si Jonard Salo, sir? Wala pa kaming exact detalye ng kanyang na kanyang residence. But si Marisa Ragay, I believe, taga-Talalak eh. So, kasi siya yung party husband ni Marisa. Bombo Jerry? So, yes, Bombo Jerry? Bombo Jerry? Bombolyani? Bombo Jerry? So, Bombolyani? Yes, amo ato ang pahayag Bombo Jerry ni no Colonel Peña no angot sini sa nasa o kana sa isa ka persona no katapos sa New People's Army Bombo Jerry nga ginabawian sang kabuhi. So sini Bombo Jerry no nga adlaw do ka asud-asud ini ang enkwentro sa bahin sang Negros Occidental kag sang Negros Oriental. Correct Bombolyani no, ito think nga si Mana Santa pasubong pero wala man syempre nagauntat no ang aton mga kasoldaduhan sa pagsiguro sa nga kalinong bala no sa aton palibot kay wala man Bombolyani no sang may gindeklarar ba nga ceasefire kay ini mga NPA abi baskin may ceasefire agreement wala man nagasunod gihapon nagapadayon man gihapon sa pagpangatake. Magad gani Bombo Jerry no, biskan ano pa nga pistok no ang ihambal ni o kana pagaistoryahan wala man sa gyapon Bombo Jerry sinisang wala gid balas saysay kay tiang sa bahin sini
kung mag-inkwentro o kung mayara nga mga combat operations kag kung sino dauna makapalupok so hindi man pwede ang naginambal sang hindi pwede nga magtulukay lang na sila o kung magdinalagan so may ara man prinsipyo ang isa kag isa which is kung sino makapalupok na di mabato man ang isa ka kampo sini Bombo Cherry. Correct. Yung makaluluoy lang in sini Bombolyani ang mga kabataan no sining ni Jonard Salo kaya ang iyang asawa ginapangita man sa mga kasoldaduhan. Yes, correct ka Bombo Cherry. Kag ini do ka party wife niya no which is kisa minihambal sang commander no nga si Colonel Leo Peña nga sa ila sina nga party o kon nga grupo dira sa nga hublad Bombo Cherry no do amo ini ang iyang asawa-asawa kag amo man ni ang bana ni Marisa Ragay Bombo Cherry. So kamusta tuya Bombolyani atong naanod to bala sa nga nagaragasa nga tubig sa suba sa Maysagay? Bombo Cherry, patay na sang nasapuan ini ang isa ka persona no, spesimente amo ini ang biktima si Zairos Bismanos sang tinalikda na Bombo Cherry no, alas 4 ini sang Martes sang hapon which is sa mga witness nagapamilit ini siya nga magtabok dira sa may Himugaan River nga nahamtang sa boundary sang Barangay Baviera kag Barangay Bato which is Bombo Cherry ini mayara nga intoxicated no sa nga makahulubog as sini nga ilimnon which is ni medyo masulog ang tubig Bombo Cherry kay isang sa moto nga time perte ang ulan no so nagadalo ani ang tubig kag baha didto sa may Himugaan na river so nagatabok gid ini si Bombo Cherry kag ini naanod siya no so sang kadina lang Bombo Cherry nakit-an ini siya nga nagalutaw-lutaw na sang isa ka rescue volunteer nga si alias Buknoy dira sa may Kasagingan, sitio Kasagingan na Barangay Baviera, sakop Japon sa Sagay City, Bombo Cherry nga wala na sang kabuhi. So nakipag-angot naman ang pamilya dito kag ini ara na sa funeraria subong no sa may Negrense Funeral Home kag ginaasikaso na ini ang cadaver sang biktima nga si Zairos Bismanos Bombo Cherry. Sumasubo gid no nga hitabo siya ni siguro Bombolyani nagaisahanon nga casualty sining paglabay ni Typhoon Agathon diri sa Pilipina sa sa Negros Occidental. Bombo Cherry ni ara pagid no pila ka mga persona nga nasapuan man nga wala na sang kabuhi sa iban pagid sining parte diri sa may Negros Occidental. So sige Bombolyani pamatian ta ang pahayag ni Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Yes, sa Bombo Cherry pamatian naton ini ang pahayag sa OIC sa Sagay City Police Station. Bali ito ma'am, kanina nakita siya doon sa area na ng ng Baviera, Barangay Baviera. Nakita ito nung mga natin doon, yung mga local rescue volunteers. So from there, nirecover ng ating local rescuers, yung army, tsaka yung tropa natin. So dinala dito sa hospital and pinaka-last natin, ma'am, dadalhin na siya doon sa sa Purinaria doon sa Cadiz. Doon para i-proseso na rin. Sir, itong barangay na kung saan siya natagpuan within the vicinity of Sagay lang po, sir? Dito pa rin, ma'am. Yes, ma'am. Sagay City pa rin. Ano, sir, sa tubig po ba o ano na, sir? Naandun din sa sa gilid lang, nasa river. Sa Pangpang na po? Yes, sa river, oo, sa gilid. Sir, ano na po ba yung status ng katawan, sir? So, buo pa naman. Kasi lang may mga deformities na. Siyempre, ilang araw na din ang to. In a state of decomposition na po, sir? Hindi pa naman masyado. Oo. Sir, ano nga po yung pangalan, sir, ng victim? Zairos Bismanos, ma'am. Zairos Bismanos. Yes, ma'am. So, sir, nakipag-ugnay na rin po yung family sa inyo? Yes, ma'am, andun na rin. And eventually, yun nga, ma'am, nag-ano na din sila na pagtulungan na din ng local natin, DRRM, maihatid na doon sa Purinaria para eventually mai-proseso na ito, ma'am. Yes, sa Bombo Cherry. So, amo ginano ang nasubo kag ini sa bahin sa nga pamilya man kay ti tani wala ini siya kung wala ini siya nalumos kag naano Bombo Cherry kay ti hawidan pa inida sa mga witnesses no o kana sa mga residente nga arada sa may suba malapit nga hindi siya magtabok galing kiti nagpamilit gid ini nga magtabok kag inihubog man na Bombo Cherry so wala gid nakasalbar ini si Zairos Bismanos Bombo Cherry. So condolence kino sa pamilya sining biktima Bombolyani. So kamusta sa karon ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod?
Yes, sa Bombo Jerry. So, naga-amat-amat sana ini ang kalangitan, no? So, may bulan na kita makita, no? Which is kanina sang hapon, no? O kana sang gabi, mga alas 6, so nagapadalit pati subong alas 10 na. So, kaluyan Bombo Jerry, boss, nga basi mag-init naman, no? Kaga subong madamo pa ang residente, kag mga kauturan nato ng ari subong sa sagwa, kag ang dalan nakson do indigisyado, kabisi Bombo Jerry, siguro nagapamalandong na ni amat-amat ang mga kauturan naton kay ti subong no, ginasa ulog ini ang Holy Week o kon Semana Santa, Bombo Jerry. Sige, Bombo Liani, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jerry, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 3 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Sumatulutawhay ang sitwasyon sa karon sang syudad sang Bacolod, no, mga kabombo. Maayo ang tiyempo, nagagwa na ang bulan ang mga bituon. Kaga expected naman nga matawhay man ang dalanon kaya nagapamalandong gid kalabanan sa mga pumuluyo. Tibuas nga daw may mga patigayunon nga prosesyon amo na maghalong nagikita gihapon kaga mag-take sang mga precautionary measures, no, especially pagsunod gid sa mga minimum health protocols. Maayo lang dira nga pagpamati kag pagmonitor kaya Ma'am Anili kasubong man, no, kaya Bridget Presinilio Milandes sa nga naga-monitor sa mga Facebook Live sa Maya Batangas, kay Sir Michael Pagunsan, kag kaya Sir Pasiano Vilches Senior sa may Banwa sang Pulupandan. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear,
And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We